Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Tiki-tiki. Yan ang tatak. Tiki-tiki. This time. Certified world. Sensodium is the generic name of Skilan. Ayos nga ang rayuma ko, Skilan. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:04 na. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. EYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, senaryo na kita sang panahon. Check naton si Tropical Depression nga mo iya si Karina. Kumustang sitwasyon niya sini nga mga tiniyon diri sa pungsod na Pilipinas. Sa aton linya, Sir Gan Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Mayang gabi, action break ang sa aton mga listeners ng hari atag naton lakat sa aton nga timpos ni nga gabi, Lunes kita karon. Hulyo 13 to 2020. Umulan, nagbulok ang ulan, no, aton ang pagyakan. Tuga ini siya ni Tropical Depression, classification ni Karina. Ikatatlong tropical disturbance nagsulod sa atong Philippine Area of Responsibility sini nga tuig 2020. Kag malayo-layo ini siya, nakahaboy lang siya isolated to scattered rain showers. Ara siya sa 18 point something degrees north latitude while ang Negros ari sa 9 to 12 degrees north lat, no? So ini nga hapon, alas 3 ini nga hapon aton siya man na mataan, nagaantad ini siya kapin sa 175 kilometros ang kalayuan sa nasidlangan sang Apari, Cagayan. Ato siya sa 18.3 degrees north kag 123.3 degrees east. May ginadala ini siya nga kabaskugon nga hangin kapin sa 45 kilometro por ora. Kag nagamadlos din siya masubra sa 55 kilometro por ora. Nagagihon siya karon padulong sa direksyon sa nakatungdan amin nakatungdan o kun west northwest sa sulod sang 15 kilometro por ora. Kag dito sa Batanes ang naaminhan na sidlangan nga porsyon o kon northeastern portion sang Cagayan lakip ng Babuyan Island sa mangin maulanon ang Tiempo. Nga may pagmadlos nga huyop sang hangin nga tugay ni Tropical Depression Karina. While ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sang Luzon may pag-uum-guom sa gihapon ang kalangitan hasta nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uom nga halin man ini sa gihapon sa kay Tropical Depression Karina. While diriya sa aton sa Kabisayan lakip na ang Mindanao, padayon man nga may pag-uum-guom ang aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan nga may dala ini nga naligwin nga mga pag-ulan. Ilabi na sining kahaponanon o kon kagabihon nga halin ini sa localized sa thunderstorms kag may ara nga kasarangan hasta may pagmadlos nga uyop sang hangin nga halin sa naaminhan na sidlangan pakadto sa naaminhan nakatungdan o kun northeast to northwest nagaapekto dito sa naminan sang Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalot ang
kadagatan. Kag may ara man nga mahinay asam sa may kasarangan man nga hangin halin naman ini sa nakatungdan pakadto sa nabagat na nakatungdan o kun west to southwest. Ang mabatyagan sa iban nga bahin sang Luzon. Kag may magahalin man sa nabagatnan na silangan pakadto sa nabagatnan o kon southeast to south mabatyagan naton sa kapugusan diri sa aton sa Pagbisayan. Kag Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri naman partikularmente sa aton probinsya padayon nga makaagom kita sa may pagulugal o mga aton kalangitan hasta nga magalungon ang aton kahawaan. Nga may naligwin ini nga mapagulan labi na sining kahaponanon o kon kagabihon aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Makaagom kita diri sang mahinay hasta sa may kasarangan sa gihapon nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Alin sa nabagatnan na silangan pakadto nabagatnan o kon southeast to south ang mga impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Sa gihapon wala kita gale warning advisory diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Nakapabilin ng sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagsulod sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon alas 10:36 sini nga gabi ang hunas 0.4 metro ang takos sang kanabawon. Ang tao magabalos naman alas 5:26 buwas sa aga sa takos nga 1.0 metro ang kadalumon. Alas 6:10 naman sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw kag magabutlak ini si alas 5:10 buwas sa aga. Subong nga kita 26 degrees Celsius o 68.8 degrees of Fahrenheit. Muna kabugusan sa aton nakatimpo sa gabi. Right. Anong chance ni Karina, sir? Medyo mapuloper sa pagid siya sa masunod ng mga inuras? So far. Tropical depression ang direksyon na iya daw pa northwest ini siya. Daw malampuwas ang di siya sa may Taiwan. No, salamat. Good. West-northwest. No? Aha. Sige. With that, sir... Pwede epekto sa aton ulan lang gid ni. Ulan lang gining aton. Pero gusto daw bulubaskog man ulan, no? Purti man nga birana. Bulig ang ang localized thunderstorms naton, especially ang easterlies. Humid kag warm ang temperature sang sea surface ang Pacific Basin. I see. With that, Sir Gan, salamat sa information. Good evening. Mabuhay ka, sir. Yes, sir. Sige, tropical depression nga si Karina Makaksyon maning ginabantayan sa aton sa nga pag-asa karon diri sa pungsod Pilipinas. So far medyo hindi kita siya piktado sini pero timo ni ulan nga dulot niya medyo mabulubaskog. So meaning kung ulan ang dulot niya Makaksyon alerto lang kita sa mga utod na nagapuyo dira sigad sang baybay gid no sa idalam sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyosan alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Last City on sa Aksyon Radio Philippine Standard Time sa aton sini pangamuyo. Ayon talang subong aton sini mahal nga Ginoo pero kay aton sini nga oras abi medyo kulo-kulabos pero muna Lord kami gihapon nagapangayo sang ibo sini nga pag-ubay sa pagtandog no sa tanan nga mga frontliners sa tanan nga nagabalatian subong sining COVID-19 sa tanan nga nagabatsyag sa balatian ihil kami O Lord no kay para makabalik kami sa normal nga amon sini nga sitwasyon kag kung pwede pa si COVID-19 buwas nga adlaw madula na sining dutang o kon sining kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time la City on sini sa aton sini pagpangalagad subong adlaw Lunes. Yari na kita sa Hulyo 14, no? A day before sang payday buwas nga adlaw, sigurado ko enjoy. No, dapat sa Hulyo 13 gali no. Dog advance ko. 13 pang supong. Pero tilapit na lang ang swelday, ano? Swelday Makaksyon sa Hulyo 15. Sa mga utod na to, ano, may mga sweldo. Ang iban kung wala, ati way kagid pa buton, ano? Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th
KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow la Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa aton sining mga watchers, sa mga viewers naton, kanto lang kabuda sa comment section kag ibutang ang inyo sining mga greetings, opinion and more. Kay basahon tanak karon sa malambutan ko lang sa indi pasensya gid. Aksyon Bryan Morden, aksyon firing line. Onboard na top sa 9 ang tak na sining gabi mga kaksyon. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano pala mga nagali na gumba nga balita sa aton sa nga pagpangalagad, pero antes ang tanan, salamat gid Aksyon Artay Hupon sa pag apong ko sa aton diri sang pila kagabi nga wala kita nakaprograma, mga importante lang. Ari mga nagali na gumba nga balita subong adlaw mga Aksyon kay sining nga hapon ang Negros Occidental may 12 iya nga panibag-o nga nagpositibo na naman siring COVID-19 kag isa diri sa syudad sang Bacolod. So matutal sa Negros Occidental kag Bacolod subong adlaw lang 3 sigid kabilog ang nagpositibo siring COVID-19. Kini sila according to the Region 6 iyang result, no? We don't know kung how accurate ining result yung pagwa nila nga naka-facility quarantine din sila, no? Meaning ara sila tanan sa pasilidad nga na-secure. Kaya balaka ini barang mga facility quarantine gini sometimes medyo naga-doubt kita because may mga ara man sa mga utod naton nga mga locally or local stranded naton nga mga individual sa kon LSI nga wala man to sa quarantine facility kundi ara sila sa nga home quarantine nga ginatawag pero ang iba naga-suroy-suroy bla. But we are hoping mga kaksyon gini sila tanan ara gid man sa facility o kon quarantine facility para masigurado naton kay ning COVID-19 subong medyo naga-wave na subong ang second wave sining nasambit iya nga si COVID-19. Sa iban nga balita bawari man yo kanugon sang profesyon bla isa ka dentista iyo nadakpan sa bypass operation dira sa syudad sang Talisay sinigid lamang nagabaligya iya sang illegal nga droga mga kaksyon. Aksyon firing line. Grabe no, ano gidayan kulang pa ang kita halin sa bilang isa ka dentista o kung ini katuntuhan gid lamang. Samtang ang pinaka talk of the town sa sining nga mga sinimana kag daway na ni untat nga kutsukutso sang publiko sining barrier nga ginabutang iya sa motorsiklo or igabutang pa lang sa motorsiklo mga kaksyon nga mga single block na motorsiklo ti single ini butangan sang shield dira sa likod para gihapon sining COVID-19 Tino ka na mo, ginsubong gawangal nga mga motorista, motoriders na to, no? Imagine mo na nga, may angkas ka, may arayas ang divisions to nga. Kagini nga division, hindi man too much nga useful kay base delikado pa para sa mga aksidente. Yeah. Pamalantari ka rin, actually may official diri sa Negros Occidental. Yung gusto man maghatag sa opinion regarding sini, kag may rider, kita karon yung interviewon kung anong mabulig sining shield gibe sila, makabulig o kung makahatag disgrasya. Aksyon firing line. I don't know kung ginaton alman isa nga ton sini nga Interagency Task Force sini nga ITF naton tingala man taga nga sagi ginala ni katutok ni mga ulo angkas nga ini kay mas prone guro kag mas delikado guro nga di sakay sa jeep sang kasanay nga pamilyas motorsiklo kon COVID-19 ang paghambalan. Samtang tricycle kag motorsiklo nagsalpukan na yo dira sa syudad sang Talisay, patay ang sakay sa motorsiklo. Aksyon firing line. Kag makikuan kita karon makihisayod man kita karon sa mga balita diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon redaction Dale Salazar karon ining balita niya sa rin ining oras sang curfew sa Bacolod mga depende sa quarantine mode ini sa syudad suno kay Councilor Baribar. Bacolod nagporma sang task force disiplina para tutukan ang pagpanakop sa mga nagabayular sang health protocol mga kaksyon. Porma pagid sang task force disiplina ni man. Aram polista mo nang may authority manakop da. Basi makit-an tamalin ni sa gyapon sa kapihan ni mga task force disiplina ni. Aksyon firing line. Samtang sa probinsya mag-iloy sa bago nga COVID positive naka-isolate na
kag na-admit ini sa hospital sa Bacolod. 15 ka mga sweeper flights or 15 ka sweeper flights baga sugod buwas nga adlaw. Aring balantaya no kay sa plabuton nga mga sirimana, no? Buksan liwat ang local stranded individuals kapag pauli diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang nagpalasitive bala subong puro halos tanan LSI, no? Ang iban sa lawayon pa. Aksyon Firing Line. La 7 G7 Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. ang isa-isahon tada karon ng balita sa lokal mga kaaksyon labi na gining nagakubod parte sining barrier sa motorsiklo, division, shield, whatever nga tawag-tawag na ton sining. Pero ang pinaka purpose gid man sining kuno protection sa COVID-19 nining inabotang oy karon presentar ko sa inyo kuno ng mga ay pakita ta sa inyo although ng iban mga viewers naton kita naman pero suliton ta palantaw sa inyo. Iring may mga backpack na sila nga style, may Asus ko. Daligid lang mapamulya ko gamay gid lang hintok-hintok kita nga balita gikan dito sa balita sa national mga kaaksyon. Dito sa Qatar may 4,600 tanan ka mga Pinoy ang nagpangayo na tabang kontani makapauli diri sa aton pungsod Pilipinas. Aksyon Firing Line. Grabe nga dulot ni COVID-19 no, bilog nga kalibutan ginuyog gid no, kinaba pululi ang 4,600 ka mga OFWs, ka mga Pinoy atos Qatar. Di ka delikado guro sa sitwasyon nila dito abot sa Pilipinas ti makuan gid tani mamuyong ginisla. Samtang sa iban nga balita ya sa national ining hospital karon dito sa Manila, ining St. Luke's mga Kaaksyon Medical Center sa QC o Quezon City nagpagwa sangin kuan abiso ho nga ang ila siring ICU, mga ICU beds mga Kaaksyon, puta na, no? Punong-puno na, full capacity na ang ila siring intensive care unit. Sa mga pasyente tanan nga lala kon COVID-19 ang paghahambalan. Grabe ka delikado, no? Sunod diri sa management siring hospital magapagwalas ang statement kag announcement liwat kon makabukas sila sa mga lala nga balatian o kung lala nga nagabalatian sining COVID-19. Ti mo ring puwerte man nga hospital dito sa Quezon City sa Metro Manila, ti subong nagsululubran na nag-alalawas tas kadamon. Pero ang COVID-19 naman nga mga outpatient ti pwede lang niya. Ginabato nila gihapon. So kaduga amat damo gid mga aton siri pasyente no diri sa pungsod Pilipinas. Kabay pa nga kita nagapangabay gid gihapon sining face mask, social physical distancing. Amo ni makabulig sa aton di kita nay sa gipasaway gid. Aksyon Firing Line. Samtang sa pungsod Pilipinas subong nga adlaw may ara na sang 57,000 size ka mga kaso sining nasambit iya nga COVID-19, may ara sang 836 iya nga bag-o nga kaso mga kaaksyon. Ang active diri ara sa 35,036 kag ang kwan diri ang naka-recover nagdangat naman sa 20,371. Ang masubo diri nga porsyon kay naglabot na sa 1,599 ang nagkalamatay sining COVID-19. Aksyon Firing Line. Kag sa bugos nga kalibutan mga kaaksyon ang patay subong diri kitas patay no. Ang patay subong sa bugos nga kalibutan kakululbaan kay nga nagdangat na sa 572,214. Aksyon Firing Line. 572,214 ang patay subong sining COVID-19. Grabe yan, no? Puwerte yan, no? Ang nasambit yang patay subong sa bugos nga kalibutan. Since the day nga nag-umpisa ini, last December 31, 2019, mga kaaksyon dito sa pungsod China. Aksyon Firing Line. Kakululbaan. Anyway, sige. No, diri sa ato niya sa Negros Occidental, sa rambal ko na may 12 kay ina nga panibago, may ara sang isa sa Bacolod, may naka-recover man diri sa aton sa Cadiz, may isa, may ara man sa Bacolod, isa naka-recover mga kaaksyon. No? Sa bugos nga Visayas, mayroon na sang kaso nga 593, 392 diri nga aktibo, 190 diri naka-recover, kag nagapabilin sa 11 iya ang patay. Kabay pa nga hindi na ni madugangan pa. Aksyon
Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 22. Kumusta ang mga utod na ton, no? Nga nag-monitor siri materiyon sa mga lugar nga may ara yasang nag-lockdown. Diri sa Bacolod, dundigin man niya tanto, no? Diri sa probinsya sang Negros Occidental. Amo nga ton sinina nami andiri bikas nga kita mismo aware kita kag disiplinado kita, way kita shadow ginman ga pinasaway may ara pero tigpipila man lang. Aksyon Firing Line. Dire kita sa talk of the town, no, nga ginahimo ni subong nga kutso-kutso sang publiko, may ara sa nagakadlaw, may ara sa nagakulosboron, ilabi na gid ko nang ginasaligan sang imo sinig galingon nga transportation, amo ang motorsiklo tiga kumod kay siriblang proposal. Una nga nagpagwa sini amo ang probinsya sang Bohol, no? Ngang ilang motorsiklo dito, ginbutangan nila sang barrier makaksyon, shield o kon ang tawag sina division. Kung may gaangka si mo, dapat may ara sang nagatindog da sa tunga yung duha, nga isa iya ka salon division nga may ara sang plastic abi nga baka depensa sa COVID-19. So, gin-adapt ini sang Interagency Task Force. Ini nasambit iya mga kaksyon nga ining amo yang ginhimo sa Bohol. Kag ginrekomendar ini sa Department of Interior and Local Government o kung DILG. Last week pa na actually nga ginpagwa ini. Subong nga adlaw, wala untat gyapon ang pagpagwa sa mga sentimiento, sa mga utod naton, nga hindi gidya kontento, hindi gidya kasaho, awkward, o overacting na nga mga estilo yang ginapagwa subong sa aton sini nga mga opisyal. Do sa lulubra na bla. Kag iban diri, like for example, diri sa aton sa Negros kag Bacolod, ang pinaka post baklon kag masarangan sa aton sini nga mga low income, mga low earners naton nga mga utod, ang pinaka means of transportation nila amo ni motorsiklo, no? Bangod nga para lang gid makapadasig or dasig ang ila sini nga pagadto sa trabaho, pagpauli. So makabakal-bakal sila motorsiklo, may 2,000 sila. Pwede ka naka-down, iban gani may 500 pesos, pwede ka naka-down pagpuli mo, may motorsiklo ka na, lipay na pamilya mo, iangkas mo ng anak mo, iloy mo, kadto sa trabaho, ipang drop by mo na lang sila. Sumunod sila pang unod, kasi sila pang intutukan sini, no? Amo ning pinaka madasig kun tani nga transportation man sa mga kauturan naton sa mga uma, no? Sa mga uma. Now, ang issue diri simple malang nimo. Ang pagbutang sang barrier sa likod nila nga kunuhay makabulig agod hindi makalaton ining si COVID-19. Galikiting angkas dabla sang ining motorsiklo kundi asawa mo, bata mo, bayaw mo. In short, isa ka mo ka family, kilala na ka mo. Din ka mo halin, isa ka puluyan. For ihimplong imo asawa, upod mo. So may barrier ka mo sa motorsiklo. Kundi daw safe ka mo kon COVID-19 ang pagamalan. Walaga ang kasanay ka mo sa motor. Di karon pagpauli nyo sa inyo puloyan to. Pagabot to, upod mga moto gyapon. Gaksanay man ka mo to gani. Gagbayanay ka mo to. Labi na ginaksyon Oliver kon gabi. Hindi mo malikawan, tupad ka mo sa asawa mo, das kama, tulog ka mo. Sakyanay man ka mo gyapon. Aksyon Firing Line. Hindi sakyanay nga kung ano. Hindi hinaksanay, siyempre asawa mo na mo. Pagkatapos, butangan mo isang barrier ang motorsiklo nila kay base malatnan sa COVID-19. Kung di daw ka tinunto. Aksyon Firing Line. May aras ang point diring iban. According sa ila, mga opisyal nga kunuhay, ining nasambit iya nga si Mr. iangkas ang asawa or anak. Iagi sa trabaho. Pagpauli, way ta kabalo si Mr. kag si anak niya or sino, may ara to ya sa upod sa trabaho niya nga base may COVID-19. So that amo nang inbutangan sang barrier ini para sigurado. Grabe man no, purti man pangutok nila no. Aksyon Firing Line. Bisan pa butangan mo na pag-abot sa balay nila, upod man na sila gyapon. Di man na gyapon malikaw. Isa pinggan nila, isang bulutangan sang baso nila. Isang bulutangan sang kutsara, tinidor, tanan, ginagamit sa loob sang pamilya. Updanay gyapon. Di makabulig tong barrier mos motorsiklo mo ta. Aksyon Firing Line. Damo na lang ang sitwasyon now. Ang mga riders na subong tinagakululumod no? Sunan, ang mga riders na subong nagakululumod sini,
Una, ti kinanglan mo gid ya mangita ka sang medyos da labi na gid kwarta. Kay ti gastuhan mo ni, no? Aksyonan. Okay. Basig aksyonan. Gastuhan mo ini, no? Pagkatapos, usik sa tsimpo, way labot dira kon may barrier ang motorsiklo mo daw kalapit sa disgrasya. Masugata mo da karon ng salakyan nga nagahagunos ang agi, ang hangin dito mabunggo sa barrier. Di ba si maglupad ka na? Magsaka ka sa bulubanglid dira abi karon kag sumugata ang hangin karon da basi magpalid-palid ni motorsiklo ma. Daw na kada mo sang disbintaha nga nakit-an ta diri kag wala gid sang bintaha. Aksyon firing line. So nagligan minasugta na to nila gani ang kasanay ang motorsiklo sa mga same-sex mga couple bla. Gay kag boy pwede na kakasanay ina hindi magpamilya ha inang mas delikado. Si T-Bird kag si girl pwede na kang kasanay sa motorsiklo. Wala, so hindi man na magpamilya. Pero iba na nag-live-in naman na sila. Aksyon firing line. So tikilalanay man sila gihapon. Anyway, sige check naton. Abi, may isa ka rider kita makaksyon. Aksyonan ginhatag ko kina si mo sa opisina ang number. Okay, pasensya gid mga ka-aksyon na. Na nag-atras ang akon nga purte yung mga text diri sa akon no. Purte sa tsakto gid, imagine mo na. Oh. Ang bagay ni Jose Kambang di man sa akon no. Sa action Bryan, why not nga ma-require na lang sila PPA ko no. Ang suksukon sa mga motorcycle riders. Pati angkas, not barriers to avoid accident. Kung dito mga astronaut, kamo karon dat tanan siya. Action firing line. Nami maning ubra, mayo maning suggestion ni Jose Kambang. Sa pasok-sukon na lang sila kay tiyo mo giman ang tinutuyo naton to avoid malikaw kita sining COVID-19. Pasok-sukon sila kaputi day or hindi na pangsoksok sa mga frontliners naton sa ospital. Para lang ganyan hindi na sila magkalatapikan sa ring COVID-19, no? Amoning okay mo ning amoning masadya gid mo, no? Si Cavite Governor John Vic Remolia, no? Nagpagwa sa niya sining pagkadismaya, no? Sining barrier nga ginbutang or igabutang sa motorsiklo. Gin-question niya actually nga ATF. Siya nagdisenyo sining barrier nga ini nga taga kung sino nag-obra sini. Kagi ni siya sakay motorsiklo kun why? Action firing line. Pamangkot siya si why kamo kagi sakay motorsiklo? Hindi ko gid naganahan ining inyo obra. Online sa firing line. Sa aton nga linya good advice sa Governor sang Negros Occidental, Jeffrey Ferrer, say good evening. Aksyon Bryan, may gabi man sa tanan, may gabi sa bilog na probinsya sang Negros Occidental. Pinagit ka pamati sa imong programa. Sa mga upunta sa Aksyon Radio, Aksyon Bryan may gabi. Salamat gid sa time, Vice. Anyway, si Senador Bong Revilla, Senador Ricto, Senador, kadamo lang sa mga senadore, subong ang napagwa sang sentimiento sining barrier nga ibutang sa gaang kasanay sa motorsiklo, ano? Diri sa Negros Occidental so far, ikaw ang tawagan naton, but at least mabatian man sa taga Negros Occidental labi na gid mga motorriders naton kung anong sentimiento sa mga official naton regarding sini kay daw ginhimo gini subong nga kuan kutsukutsuhan sa kapihan, ano? Sa imo Vice sa paglantaw, ano ang bintaha kag disbintaha sining barrier nga ibutang naton sa motorsiklo? Well, Aksyon Bryan, no? Going back 2 months ago, 2.5 months ago, kita gid nagsugod nga complaint habit na about nga makaangkas ang mag-asawa o kung mag-upod sa isa ka balay sa motor, and please at the same time makasave sila kay during that time wala sang gabiyahe nga salakyan daton, pero ining mga tao niga kadto sa uldahan nila, so mas makakulit pagintani, mas mahapos ang ilang pag-travel, mas mahapos nga makaabot sila sa ilang lubrahan, amo ni makaangkas sila sa motor kay kung tanao mo naman kita ga-observe kita sang face mask, ga-observe kita social physical distancing, o ini mag-angkas sa motor
sa balay nila, gaholding hands man ni sila, kagahulit ang ini nga mga pamilya. So meaning, mas mahapos na makabalik sila sa obra nila kung pagtugta na to in after ECQ ay na makabalik sa obra. Now, hindi naman yung issue naton kay why question ang kaayo lang sinagid tugtan nga makaangkas pero ang budlay nga butangan mo ya barrier abi isa man nagyapon ka simple nga paminsaron nga butangan mo anong purpose sina maskin butang mo delikado sa mag-angkas sa motor kay nga example ang gitla action bar, gadlagan mo lang ang salakyan mo, ipagwa lang bing imo palat lada, tanawa ko na ng sugatan sa angin sila. So how much more kung kalapat pa din sila, magyan ka sa nagko as lakyan, magyan ka lang sa salakyan, basi kung diin ka na po yuton, grabe ina ang impact, kag ang sagang sang airwaves sa imo. Delikado na impis nakabulig kita sa hapon nga purpose, pero hindi naman sa purpose. So, delikado pa. So, ina-action ba, hindi gid kuya mag-conforme sa sila nga mga proposal kay makabulig, makatugang nga sang problema kag makahatag pag isang problema sa nagaangkas sa motor. Okay. So, actually, diri sa Negros Occidental so far, daw ay paginmantaya kakita, vice nga nagatulo testing sining butang-butang sa motorsiklo, no? Kag ang advice ko action ba hindi gid mag-testing. Kay nga delikado gid. Maski sino ba pakalban ni sino kung matumba ka naman. Correct. Na may lang kon mismo. May lang kon band-aid lang. May lang kon band-aid lang. So mas madamage pa ng motor mo, dako pang damage sa motor mo, dako pagit ang damage sa kalawasan mo. Why man kita kano ko itani anti sila maghatag sa proposal nila. Testingan na nila. Kung gadlagan ka lang 10 kilometers per hour siguro hinay, kadra ka pa sa subdivision, pwede na. Pero iniyari ka ang kaiban, ang kas makakadto ka sa highway. Para ka sa downtown kung di ka mapadasig ka man. So, hindi gid advisable na butangan sa barrier ang isa ka motor nga mag-aangkas malandra sa iya, asawa ya, bata ya, utod ya. Sa isa sila kabalay. Yes. Okay, kung pamilya mo doon. Kaya ang purpose man sang ATF na hindi maglapta, hindi malatnan, pero sa tutuod lang gid ang tao na edukar na kabalo na kita magdipinsa sa atong kaugalingon. Kag in kaso man gid isuksok lang na Christmas kung ara magid kamo sa balay nyo, pwede ka dapat kung hindi magkumalang na upod mo o kung ito pa balay way ka magkakadto, observe ka social distancing. Gusto na. Baka helmet ka mo na nga duwas ang kasanay sa asawa mo, protection naman eh. Protection din na. Pero doon pag-ulang ko, binutangan mo barrier. Hindi sakay ka na tricycle. At least tatlo ka guma. Sigurado pa. Oo, amoy na subong ang issue that can be more dangerous. Yes. Kaya allow naman po ang back ride. But nagkatagmanta sa delikato sa ila. Okay. So, diri sa Negros Occidental, tonight, ikaw mismo, Vice Governor Ferrer, sir, nag-a-advise gid nga hindi lang gid paghimo despite of may ara sa mga pahanugot na from the DILG last week pa actually. Yes, kung may panugot, magid daw nabatian ko man to, pero usually, may proposal na butangan barrier, inabagid ko, hindi ko na yan. Well, kung butangan magid kagi alaw ina, so kabay pa nga, hindi nyo man pagdakton. Ang nag-aangkas, ano din logic sila man? Gani, manuway gid kaya pagkapuli sa balay nila, inang ugdanay man na sila gyapon. Now, isa pagid ang hindi lang nila alaw kay okay butangan ta barrier, pero basi hindi pamilya ang angkas, so kung hindi managuro ita ang angkas mo gid ako may isa man to gani niya ay alaw ya ako nung amiga na makaangkas ano niya amiga. So, hindi man siguro daw nakadto na sa kalambutan. But seriously, ako I will not recommend that kind of proposal. And then i-implement ninyo. I hope na ang aton man, ang kapulisan o kung LGU, hindi kaya pagdakpon ang nag-aangkas sinada. Kaya nga, importante man na sa ila nga makakadto at makaabot sa ila pagtulungan. Yes, kaya ginakalantuan. Sa rambal ko na. Kita mismo
we should be more realistic. Hindi kay mga par-out na mga recommendations. Hindi mamalaya mo sila. Aha. Ti maginamo sila pila kadlaw ay nagini sa mga nagamotor nga magladay sa dalan ni kiti kulbaan na ni sila mo una-una basi kun why sila sang barrier dira dakpon sila. Kung may barrier man basi aksidente sila. O mas more pagid nga. Actually, Brad, wala kasantuhan ako may barrier dakron na okay pag wala barrier dakpon. So you put more dangerous sa ari na gidya way kakabalo ginugdanay mo na sila balay nila kaya makaangkas mga langgita inang ang pamilya bata, tatay, nanay, utod. Diri sa aton Vice sa Negros may ara kita Committee on Transportation abi sa SP nga makahimo sang ginatawag nato abi sentimiento manifiesto against ning mga tuyo sang ITF. Dumiyara na pala mo. If I remember it right, so si board member Montelibano, ang committee chair, sina hindi manghidkosyon ko basta may ara. May ara ka da, Committee on Transportation. I see. Though I think, or maybe na-include na sa public safety, dali sa kay board member Alonso. Aha. But anyway, for whatever it is, maka-appeal kita. Yes. Which amuna abi ang mandate sang DILG or IATF. So, kung i-allow na nga wala na mga barrier, well, we can even have this resolution. I-ano lang na, hindi pag-i-adapt ang gawin. Totally. Nga proposal. Yes, totally against kagidya Vice bisa magkinaano dapat hindi gini pagsundo. Totally. Hindi ko ya against sa mag-angkas kay amo ginaya nga atot hindi tayo ipangkas, hindi tayo ibackry dira. Pero against ko ya sa barrier. Yes. Actually, delikado. Akon gid doubt gid nga aton sa nga kwan bi aton sa nga mga officers daton, authority daton. Diri na lang kita guro, jacket dira, face mask dira. Oo. Tanaw Aksyon, Bryan. Isa pagid kung angkas ka makapot ka gid sa driver. Yes. Maski diri sa hawak ya. May barrier na karon din ka makapot sa barrier. How strong is that barrier? Yes. Kag isa pang ang kwan bala ang ining pag-angkas bala sa motorsiklo bala Vice sa experience man naton. Ang gaangkas mo once nagauyat sa sa imo sining hawak, ma-detect mo kung kumustang sitwasyon niya sa likod. Kay kung sa barrier sa nagauyat, way kakabalo kung ara pa siya bla o kung way na. Amo gid mahapit na sang hangin karon pati ang angkas mo dadalahig na ikaw yari kaya sa dibila ka kapot. Purte, no? Amo na ganing ano ibutang niya da ang barrier inang fiberglass nga see-through. Daw mo gina. Hindi ko kaintindi magsiling sila diin mo iangot na sa motor ko na. Actually may disenyo din taga Bohol May disenyo din taga Bohol yung pakita. So daw hindi guro suwabing nawong niya itsura niya. May backpack naman sila subong nga ginhimo naman kung amo naman ni dapat sundon do negosyong galaw sini. Kung ibutang mo backpack, pariyo na let's say why ka well, of course ang backpack attached sa driver. Yes, sa driver gin mismo. Yes, oo. So, anong logic mo sinabi, ibayin na lang kayo, that backpack can occupy space pa. Yes, dapat. Ika mo kagamay sa motor, inilagid lang, ibayin na lang da, pakusa na lang sa hawak mo, pakupa na lang sa hawak mo, kung mag-advise sa baga mo. Amo malang na, or magkapot sa diskilid mo, delikado mo na. Kinaiya makapot, kinaiya sa driver. Yes, amo na. Ang pag-una ko lang sa litrato, ganigina, kung waigin nga lanan ni nga angkas, abi ko gapasan LPG nga gasol ang driver mo. Baka mo naman lang na sila, i-recommend na lang nila tricycle safety pa. Aha, sakto na. Amo na lang gida. Kondo kulbaan giman sila abi. Well, ang ginatanaw tabi yung pinakatapos na malang. Yes, amo na. Let's say example, kung angkas na may mga proposal. Nautod si Vice Governor, balikon naton si Vice Governor
Ferrer mga kaaksyon. Aksyon firing line. Pero tini sa mga isyong angkas-angkas sa motor di mo, no? Pwerte ya mo hassle, gidya katama sobra sa mga nagamotorsiklo. That's why nga tinagset man kita for an interview tonight, tanisi sa ka-motor rider. Alang-alang pa siya balikan ta sa karon. Ginuna ko na lang si Vice Governor Ferrer sa Sinimat Tinion, kiti medyo masako-sako man, ano? Balikan naton siya. Bila sa 7:42, Aksyon Radio Philippine Standard Times aton sining pagpangalagan. Actually, may yari di gani sa mga proposal. Ang pila ka mga public officials from national, like Senador Bongo, Vice, balik dira si mo. Action right out to anyway, amo man lang ng ako niya ti ako ya against kikusina na may barrier. So well, kung ano man ang may imota sa as to may legislative function, maybe we can pass a proposal, resolution na kung i-allow na lang without barrier. Yes. Sige, Vice, ang imo nga... sa mga aware assist. Yes. Ang imo sining advice sa negrosanon, plus pagid nga medyo nagadamo-damo man ang aton nga mga positive, pero mga LSI sinig kag ibang pa, Vice. Go ahead, Vice. Why ta action, Bryan, you know why? Isang bang ECQ kita nagabot sa GCQ, you know, ang aton nga result sang positive sa kag negative nubo to. Pagbalik sang LSI, mga OFWs ta nagdamo so hindi kani sila mapunggan. Yes. Nga maupot ang ila pamilya. Whatever it takes sa tubangon ta. Kag you know, ini nga sistema arita sa crisis ta. Amo man ang sitwasyon nga ara kita sa pamilya ta. Yes. Whatever happens, ara kita sa pamilya ta. Ang gobyerno ya sa gusto nyo kag sa hindi mabulig tingwaon namon tanan. Ang aton nga mabulig dira. So kung may mga kapaltahan man ang amon nga administrasyon, hindi ta man makumudar tanan. To ginahimo tagid. Pero ang ako naman in my own opinion kinahanglan ara kita sa pamilya nato. So kung magbalalik na sila, imuon ta proper protocol. Due tayo lang na nga pinitin siya nga layo kamos pamilya nyo. Kung hindi na aralan na sa quarantine area ta, kung hindi nakaigo kay kung daw damo na ta, ara man na sa mga LGUs naton nga makabulig tanan. Imuon tagid ang akon lagi diya nga makapuli kamos pamilya. Yes. Salamat gid, Vice. May gabi ka mabuhay ka, sir. Aksyon Bryan, maraming salamat sa tsimpo nga ginhatag mo sa aton sa bilog mo nga sa bilog nga stasyon sa Aksyon Radio, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, di kita malipat sa pagpangamuyo. Yes. Kag may God bless us all, mabuhay ka Aksyon Radio. Salamat, sir. Aksyon Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Thank you so much, the Vice Governor of Negros Occidental, Vice Governor Jeffrey Ferrer, mga kaaksyon. Pero ting pamiriphiya sining barrier nga gusto matabo sa aton sining IATF. Siya kuya totally 100% against kuda puwerte na nga perwisyo sa mga motorista naton. Isa ka texter naton na nagambal siya ining barrier ngini para lang ning sa hindi urig nga asawa. Aksyon firing line. Imong hatagan mo gid color sobra. Actually may mga proposal gini nga kon doubt kay gid man sa sinabi nga angkas abi. Kuha na lang sila barangay clearance da na pamatuod nga asawa ini, anak ini, etc. Pero sigurado blay na ya piho gid na, pero kon butang-butang sa barrier ni do kadamo gid sa basi magmawilga di mangutod diri. Amo lang nga isyu ni pro involved ni sa halos karamaan nga nagasakay sa motorsiklo. Sa prangkang istorya damo ya motorsiklo ikumpara mo sa mga salakyan, mga kaaksyon. Online sa firing line. We have on the line Michael check ko lang yung pangalan niya kido, pero masikat ni sa ngalan nga Tutoy Bato mo, pero pilido ay subong do Michael Day Mosco. Sir, good evening. Sir, mayong gabi. Salamat gid sa time kabalo ko. Ini nga tawo ang life ini do na bilong na gid sa motor-motor kay kita og gini sa permi mo. Sir, kumusta? Sigurado ko ikaw halos na daw nabasa mo karon mga pagbag-o sa mga motorsiklo nga ini angkas diri, angkas didto, butangan kuno division. Anong reaction nyo bilang mga motor riders naton, sir? Number one dala, sir, ang ang safety bla, sir, nga ginatawag para sa mga back riders. Kay number one dala, sir, no, ang mga back riders nag-rely sang ilang stability sa driver. So karon kung ang nakita naton nibla sa social media ang prototype ni sir nga design. Yes. Sang bag-o nila nga ginaduso is
shadow ka, sir, shadow bala ka disturbing para sa nagaangkas. Kaga, number one, pag sir, nagila namon ang pagka-aerodynamics bala sa motor. So, perte ka budlay. For example, isa pag sir, ang ang nakita namon nga concern, ato da sir ang prototype na da sir nga miyara sang do steel na bala. Nga nga kalaptan. Ga-wonder kami kung paano naman ya ang mga motor nga mga underbow nila, which correct is tawag namon ang mga gas tank nila para sa dalom sang bangko. So muling ginakatingalahan namon kung paano ni makapag-gas up liwat ang ini nga mga riders kung magpag-gas up na sila tungod sa ini nga ang ginputang dabi nga handle para sa back rider. Yes, di mo na maalsang bangko muda mo. Kiti ang tangke mo sa dalom sang bangko ang ginaangkasan dira, no? Yes, sir. Ang isa man naka problema. Concern ko rin sa mention mo while ago, nagambal ka nga ang driver, hindi siya hindi ma-sense kung gauyat pang iya sa nga angkas. So kung why kito sa barrier siya, so magliko-liko kani, hindi mabalansi, prangkang istorya, kung motor man ko mo, hindi mo mabalansi kung gaupo sa imo o kung waay, disgrasya gid kadto answer. Correct man ko, sir? Kido ikaw everyday motorsiklo. Sa akon, sir, yes, no, kabudlay, hindi mo ma-feel ang gabak ride sim mo kung ara pa siya bala. Siyempre, wala sang contact sa imo ang iyang mga kamot para mabatsagan mo siya. So, tendency sina kung ang back ride mo is hindi iya anad sa amo sina nga body position nga mag-angkas, no, sa amo na klase nga prototype nga gina-push nila, tendency sina mawigit gid siya sa imo nga motor. Correct na. Kag kung hindi ka mo magbalancing liko nyo nga duwa, may tendency man matumba ka mo kay syempre dapat ga-balance siya mo ang angkas kag ang driver. Posible gid, sir, posible gid. Kag isa pa gid, sir, no, hindi man kung amon gani, sir, nga gina-imagine, hindi man tanan nga motor is butang tabi pwede mabutangan. So how about niya, sir, ang mga dalagko naman yung mga big bikes, big bike. Oo, which is miyara mga big bikes nga pwede mangkasan. So ang ginakatingala man sang mga upod nato sa mga riders ni sa riding community, kung ang mga big bikes ni butangan man sang barrier, ano yan ang iyang mga itsura blaw. Yung mga big bikes di ba gahalapa na yung mga gasalakay da? Gahalapa ti ang angkas. Gahapa man dapat. Hapa man. Oo, nga daw tungtong kagid sa likod sa driver da. Nagapupo gid, oo. Tapos ang dalagan sa niya way naganubo iya pila ganino, sir? 80, 100, 120. 100, oo. Pero tigid ka budlay kung imagine lang nato, no, sa mga listeners ng Aksyon Radio Bacolod. Try nyo lang imagine, kita mo sa mga big bikes, utang naton mga 400 cc ang mga displacement. Once ga-ride or ga-drive ang driver nga nagahapa-hapa dira, kag may barrier da aron nga nagatindog, number one dira ang pagka-aerodynamics ang motor, palda. Plus pa sang angkas, uwigit. Well, kay kabalo kay ining barrier nga gusto matabo sa ITF naton, wala gid na design sa motorsiklo mo. Di ba si Otoy-Otoyan tani kadlaw sa Japan, kun Korea, kung sino nag-ulobla binaganan siya China abe nga nag-ulobla sa motorsiklo. Yung Pinoy nag-ulobra sa kaugalingon nila nga kwano. Amo gid, sir, no. Ang hindi o ganito namon, sir, ma-imagine kung sa akon, sir, personally, no, diin nagkadtong pinsal sinisang nagpaminsal sa kamon nga idea. Amo kamo statement ni Cavite Governor Remulla Balya ang naghatag sang proposal kag nagdisenyo sini gamotor ni siya, why? Amo na bla. Di chak tuman kay kung gamotor ka mabalaan mo kung anong situation sa motor while naga-rides ka or nagasakay ka da with your angkas abi. Hindi bi, sir, nila ma-feel kung ano ka budlay ang kabuhi sang isa ka rider nga nag-rely ang iyang daily nga transportation sa motor. Hindi nila ma-feel. Amo na nga pinagusto lang sila, no? Kag actually, prangkang istorya, hindi nga partis motor do kalayo na gini ko ni fokusan ng COVID-19 mo, prangkang istorya mo. Wala na gid, sir, do out of the topic na gid. Out of the context. Wala na gid yan. Uy, naging madumduman. Ari na mo positive mo. Amo yung tutukin nyo paano ni ma-contain si COVID-19. Anyways, sir, ikaw ang part sa ning Concerned Alliance of Riders Bacolod. Yes, sir. Sir, ang ibo advice, ang ibo panugyan sa mga riders naton bisan inang mga pinamilya pagid nga mga nagamotorsiklo, sir. Go ahead, sir.
Sa mga ano nato daw, sa mga kaupod naton nga riders man, no, hindi lang rider, no, sa mga naga-drive na lang in general, no, ginagamit ang motor bilang means of transportation subong nga mayara sang pandemic. I know na feel nyo man kaga na intindihan nyo man, no, ang aton nga gina-explain with regards sa ini nga mga prototype or something, sini nga mga barrier, no, kung sa aton lang gid man, kung i-push gid man nila ti layin niya mo ite way tada mahimo, pero kung aton lang gid punggan, pwede ni siya naton mapunggan nga magano gid lang nga iduso gid nila kay syempre ang number one dere ang safety naton nga rider kag back ride naton or ang aton nga asawa, dabi or partner naton sa kabuhi kay parte kabudlay. Alright, sige. Sir, salamat sa mga time sa pag-share sa mga knowledge regarding sining barrier nga ini kag sa mga motorcycle riders naton. Good evening, sir. Mabuhay ka, sir. Sir, thank you so much, kid. Yes, sir. Yes, sir. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Tina si Sir Michael Daimosco. Everyday ka motor. Ang life do kumbaga tabid-tabid nes motor. Pagkantos trabaho yung motor. Kung Domingo, Sabado may chance, sabi ni Galagaw, nagamotor. So, alos taranda na balaan nila ko na nung kabuhi sa nagamotor ka being driver. Tiyan mo niyo, ang sitwasyon, tisla mismo nagapamiriphiman Pero karon pagbalik naton mga kaaksyon, try naton na boto ng isa ka syudad diri sa Negros Occidental, ang ila sining alkalde. Kay turing ni Mera, kita sang 12 nga nag-positive from Negros Occidental. Ang 5 direction lima, halin sa ila or 4, mga motor riders ini sila. I-check natin karon digigay. Last 7:54 pagbalik natin. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Na ng Dr. Alfred's Green. Tamis ng street.
Hoy, nag-monitor sa aton si Matrion si Lucy Amazona. Sano ang flight sang si Babacolad? Akon bata, 2 ka magulang since 5 months, na stranded sa Cebu. So far, duway pagid, Si Romy Agsam, nag-monitor man si Matrion. Rolin Guarino. Mayong gabi, Rolin Guarino kag Neneng Munies. Guarino, pamati, gid subong, sa Paglaom Village, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Si Joe Abuana, where have you been? Secret lang kita. Si Merly Dolido Magallanes, nagamonitor man. Michael Garcia, good evening, Morden. Purok Paghidait, Barangay Tangom. Salamat, Gid, And Asiyas sa Alberto Hidlaw, man kami si Aksyon Bray. Salamat. Si Jerthel Humayaw, may gabi Aksyon Bray, dayon lockdown sa Pitsakin sa Bacolod. Doon man kita lockdown sa Bacolod. Di lang mga muyo sina. Si Ani Sorio, Oconorosio, nag-monitor man sa Victoria City. And si John Ken Zini Gonzalvo, nag-monitor man. Joby Monares, watching good evening Aksyon Bray. Si Jomar Rihon, good evening Aksyon Bray. Live gali handuman na mangkot lang ko kung ano katuod nga may positive sa Don Salvador. Tuod na, last 3 days ago pa na, Ernesto Paul Parino, check atin dance lang Aksyon Bray, moni lang from Gardenville ko na. Si Chloe Magbanwa Araman, Amy Esmeralda Dolido, nagatutok man sa ni Matinion. Si Jinle Cabiles Araman, Leia Cordova, salamat gid. Si Josephine Lobaton, good evening Aksyon Bray, listening and watching your program, Vilia Estefania. Ay, si Nanay. Nay, salamat gid sa pag-monitor. Sige, balikan ko karon ng iban mga kaksyon. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Bryan Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog
ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Bagayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Bryan Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Bagayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Bryan Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05 na. Aksyon Firing Line. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-aksyon, ginaendorso man aton sa inyo, ining panahon balasang pandemya. Magkaangay sini ang iban daw hopeless, no? Labi na gid sa mga kabataan aton subong sa pag-eskwela bla, no? Ang iban to dira daw kadulaan gana bangod sang sitwasyon naton, no? Bangod sining pandemic ngayon. Pero ako nag-recommend ako sa inyo mga ka-aksyon nga may isa ka bulutuan iya nga willing magbulig dira sa inyo para gid para sa boss damlag kay hindi pa natapos ang kalibutan ta sining COVID-19 na. Apa na pinsaron ginaton diri basi gadula lang inyo sining boss damlag o kon pag-asa bla. Aksyon Firing Line. Ari gina-endorso ko sa inyo sa naga-monitor sini Matrion may ara sang buluthuan nga ngalan sini amo ni ang First Academy of Skills and Technology mga ka-aksyon ano. Ini sila nagatanyag sang senior high tracks academics kangay sang accountancy and business management, humanities and social science. May ara man sila sang housekeeping NC2, food and beverage NC2, cookery NC2, contact center services NC2, organic agriculture products NC2. Ini sila mga ka-aksyon himutang kung nahimutang dira sa may area sang RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36 diri sa syudad sa Bacolod. Pwede man kamo katawag gani for more information. Pwede kamo katawag dira sa 708 no? 708-9035. Pagitaan nyo lang si Mrs. Roselyn Dormido, mga ka-aksyon. Pwede man kamo maka-visit sila sa website no? Dira sa www.firstacademy-bacolod.com para makahibalo kamo dira sang ila sini iban pagid nga mga information regarding sa pagbukas sining ila sining buluthuan. Kaya nagabaton mas la subong sang senior high school students for school year 2020 and 2021 mga ka-aksyon. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Alright, may gabilang kay Nanay Josephine Lobaton, si Mags and Sir Abot. Naga-monitor si Metrion. Salamat gidira sa inyo, ana.
Las 7:07 na sa aton sa nga pangalaga dokon las 8:07. Good evening, Sumbray. Mati lang kami niya si Liza Negre Caballero. Salamat gid si May alaga ba nagatutok ba niyo si 28 si Jomar Ilaco no naga kahilidlaw gid sa tingog mo. Tunin lang kami niya no upod si Commander yak ko no. Salamat gid sige. Ang iban karon pagkaronon nato no. I-check naton action an una sa action Marlon Henavia, no? Pero kung may pagidman, no? Basi nakalakat na section Marlon, i-check ta lang. Last 8 na sa aton siring pagpangalagad, daligid lang, manamyaw kita sa mga utod naton. Si Olive Prado, Gargaritano, nakatutok man suwong sa Riyadh. Bryan, hambal niya, action Bryan, welcome back ko na. Salamat gidra sa inyo. Si Ariel Kabatak, Action Bryan, good evening. Monitor lang kami di sa area namon. Greet ko lang. 5 ka-kids ako no, si Arjanel, si Arzim, Ariel Jr., Arlon, Arwin from Ariel and Nilida Kabatak, FGE Village, Barangay, or La Carlota City. God bless. Salamat dira sa inyo. Si Rinan Payong Ngayong, nagatutok man. Araman si Sir Eddie Laos, no? Naga-monitor sa Caintown, Victorias, sa sining mga tiniyon. Almira Lim Malazarte, salamat gid. Bilen Salaw, nag-monitor man sa Barangay Tangob. Si araman si Rayjan Tan Villalon. Good evening, Action Bryan, monitor kami di Barangay Purisima, Manapla. Tamyaw lang kono si Sir Dennis Richard Tibor Roma, no? Nagatutok karon sa Banwasang San Enrique. Action firing line. Sige, kay sa probinsya sang Negros Occidental, may ara sang may ara sang balita from Bago Serima Kaksyon. May clarification din, no? Si mayor nila sang Bago, ini may connection sining nag-positive dira sa Bago. Sining mga local transmission nga ini. May ara sang gusto lang klarohon, no? Ang syudad sang Bago regarding sini. Check na to, nabig ko na nuning palayag sang ilang sining alkalde makakita. Provincial Capital Reports. We have Action Marlon. Hinabi, Action Mar, good evening. Aksyon Baray na istorya ta kay nauna si Mayor Nicolas Ayolo sang Action Mar? Yes. Gasulod siya? Oh. Okay. Okay. Aksyon Baray? Oh, go ahead, Action Mar. Yes, kay na Aksyon Baray sang aga una tang na istorya si Bago City Mayor Nicolas Ayolo. Pero tayo pa malang kay na Aksyon Baray ang information nga na-receive niya. Siring nag-positive nga taga-sunod sa Bago nga wala sang tatak nga LSI, wala man sang tatak nga OFW. I see. Pero gin-refer yung Aksyon Baray sa nurse in charge no, sang Bago City Health Office. Kasi nurse Cinder Roskelio. Kay amo ni Aksyon Baray ang medyo namo-damo nga information nga na-receive sa saling COVID patient number 10 na ini siya sa Bago City, Tibod Silingon. Pulo na kataga-sunod sa Bago ang nag-positive sa COVID-19. Nausubong na hapon, nagpagawa Aksyon Baray sang clarification ang Bago City Health Office nga hindi makabig local transmission kay ginapatihan niya ang Kagaw nakuha iyan ni Aksyon Baray hindi dira sa ila sa nga lugar sa Bago kundi sa iya sa nga bata nga naka-confine sa hospital sa sunod sa Bacolod kay siya ni Aksyon Baray ang nagatatap sa nga bata mo. Ang bata diyang 38 anyos nga lalaki, locally stranded individual, halin sa Manila, nagabot ni June 21 Aksyon Baray. Pag-abot, kundi LSI, ang kalaban nga mga LSI, ginapanhugutan man Aksyon Baray nga mag-home quarantine mo. Diretso na sila sa bahin sang quarantine facility sang Bago City. O galing kay may ginabatsyak ni Aksyon Baray ining LSI ni na heart enlargement. I see. Kag may-ari ni siya sang schedule
nga dialysis. Pag-abot nila sa Bago City, gabi na bala o kung lapit na kaagahon, nagayo sila sa bahin sang lokal nga panguluhan sa Bago nga kung mahimo hindi na sila sa facility quarantine sang syudad kundi sa ilalang sila nga puluyan. Sa barangay Pakol Aksyon Baray kay may kaugalingon man sila kunong kwarto kag ang kwarto may kaugalingon man nga comfort room kaya may kaya-kaya inay nga pamilya. I see. So gitpasugtan na sila sa Bago City government. Pagkarason nga adlaw nagpa-admit giniya sa ospital ining LSI ni kay sa nasalinta na ginabatsyag heart enlargement kag gin dialysis. So kung kay na-admit sa ospital ang yasiring Iloy Aksyon Variety among nagupod gid dire sa may sunod sa Bacolod kag amo ang nagtatap sa iya sa sulod sang pilakadlaw. Galing sang ulihi ang Iloy nagbatsyag sang simptomas Aksyon Variety sang virus. Nagpa-swab kag dati amo ni kahapon nga nag-positive ang Iloy. Ang naka-close contact Aksyon Variety sang LSI nga bata una gid ang Iloy. Kag may ara silang family driver. May family driver sila. Isa man sa naka-close contact silang Iloy. Ang family driver Aksyon Variety kuan sang swab taga-Banwa ini sang Valladolid. Subo diri nga balita kay nag-positive man ang family driver. May contact tracing nga ginhimo sa mga tawo nga naka-close contact sang family driver. Sa Banwa sang Valladolid, may ara sila nga gin rapid test, hindi kay RT-PCR kundi rapid test. Mga 7 ini ka mga tawo sa Dulid, ang resulta surprise is non-reactive. Non-reactive. So why sang indikasyon nga may infection nga napatsagan ang ilan sa ningalawas. July 8 na naggawa Aksyon Variety. Ang kung July 8 gin rapid antibody test ining 7 kagin sige na naggawa Aksyon Variety negatibo. So ang Mag-Iloy kumukay positive ang bata Aksyon Variety nga una na yang na-admit sa ospital, araya pa sa ospital. Kaya may ginadialysis abo. Yes. Ang Iloy gin paidalo man Aksyon Variety sa isolation. Kag kuhaan sila sang second repeat swab test. Ang Valladolid gin kuhaan man sang first nagali basta mag una positive ang kuhaon RT-PCR ikadua amo na sa matawag na first repeat test Aksyon Variety. Ang driver ya na belong to sa record sang Valladolid nga COVID positive. Ang kabugusan sa Bago City may pulo na Aksyon Variety ka mga COVID positive. Ang sa pulo ang COVID patient number 1 amo pa lang ang naka-recover. Ang bata nga LSI COVID positive number 6, ang Iloy amo naman ang COVID patient number 10. Ari si Nurse Roskelio. Nag-contact tracing kami, sir. So far, naanhan namon na find out ang iyang close contact with ang iyang mother. And then during that time, ang ilang driver. So, ang ilang driver, pag guwa sang result, PCR result sa July 1, nga positive, in-lockdown man sa Tulid ng ilang family. Then, ang contact ng driver, so nag-ano na sa mga contact tracing, ginanhan sila namon sang July 8 sang rapid antibody-based test. So far, tanan-tanan, na-identify namon nga 7, it's ang non-reactive man. Si Nurse Roskelio Aksyon Variety. So, laton ta ang resulta sang first repeat RT-PCR test sa Mag-Iloy. Pati na Aksyon Variety ko basi, buwas matingawaan naman ang area naman sang Dulid nga sa diin, nagapuli, itong positive man nila nga family driver. Latest nga kaso sa Negros Occidental, nagdugang Aksyon Variety 12, subong nga July 13. So, ang 184 kagabi
dugangan sang 12 mga 196 na tanan ang COVID positive sa Negros Occidental. Shinto pila ang action mark? 176. Ano no? 196. 196 na. O 196 na siya. Sa 12 subong Aksyon ang pinakadamo diri provincial address Talisay City. Yes, Hindi LSIs, hindi man OFWs. Gani man. Ang report ka na ba, tuntang na daw may contact sa una na nga nag-positive. Wow. No? Kining 4 ka mga taga-sudad sang Talisay. Singit ko lang kay Boss Ngadlaw, dinagsa naman posible ang pag-inabot dari sang mga pasahero. Kay may ara sang confirmed sweeper flights na ang 3 ka mga airline companies. Bali gin balot-balot ang sobray ni ang schedule nila kay agin kasugtan basta sweeper flight dapat isa lang sa kada adlaw. So bilog nga bulan sang Hulyo 15 tanan ni ka mga sweeper flights Aksyon Bray. Pero sa Manila ni alin Aksyon Bar, no? Yes. Manila, Bacolod. Bacolod, Manila. Why patiyas ang Cebu Bacolod abing flights? Why Aksyon Bray? Manila to Bacolod, kag halin diri sa Bacolod, balik dito sa Manila. Aring schedule, Buwas Kadlaw, July 14, Cebu Pacific. Sa Pizza 15, wala. Sa 16, Cebu Pacific, Yapon. Sa 17, Iya Sangpal. Sa 18, Air Asia. Sa 19, bali Domingo na siya, Y sang biyahe, Y super flight. Sa 20, PAL, 21, Cebu Pacific, 22, Air Asia, 23, Cebu Pacific. Basta sa total Aksyon Bray, ang Cebu Pacific 6 ka super flights, ang PAL 5, ang Air Asia 4. Ang parugyan diri sang Negros Occidental Provincial Tourism Division nga dapat magbakal direkta sang ticket sa sining airline company. Yes. Kag dapat sundon ang LGU protocols sa travel requirements. Amo na siya, so bilog na sa Aksyon nga July. Balanta na po sa kadabuon sang nagasakay sa sining super flights. Ang barko naman Wednesday. Isa lang sa isa kasmana sa Miyerkules Kadlaw. Amo na update gikan sa bahin sang Kapitolyo Provincial. Aksyon Bar? Yes. Pasensya may nagapamangkot abi nung next nga move ni Gov Lacson abi sa July 16. Magapabilin kita sa MGCQ or nga sitwasyon. Wait and see gyapon Aksyon Bray kung ano ang hulag tos babaw. Okay. Kay buwas 14 pa man lang. Si Presidente Rodrigo Duterte ang report kada baton ta sobray do may ara sang classification announcement sa pizza 15 man. Way babalaan kung anong oras Aksyon na Bray. Sa laban-laban nga ang provincial government si Governor Bong Lacson may naplastar na Aksyon Bray nga papel sa isa nga libisa nga kung ano ang classification na nung order tos babaw amo nga papel permahan niya. No, kung lain naman amo man ang papel nga permahan niya. Perma naman na Aksyon Bray mo ang ginahulat kay nabalay na posible sang mga staff dra ni Governor Bong Lacson. Ang ato naman ihibaloon basi maka ulo istorya kita bi kay Governor Lacson. Ano ba may local transmission na gid balas probinsya kung ano yung sitwasyon. Amo na i-check naton. Notod section Marlon sa talipos-puson niya, no? Sige. Alright. Sa 8:21 sa aton sini nga pagpangalaga. Standby ka mo drama Aksyon kay dugi-dugi after may short commercials. May ara kita sang interview gikan sa isa ka syudad diri nga may nagpositive iya nga mga motor riders ini sila. Check na to section Marlon abi sa iya sining final report Aksyon Mar. Yes, sa summarize na mo ang ginatawag na local transmission. Daw hindi pa naklaro Aksyon Bray kay kadamo sa nagapamangkot nga mga negrosanon. Kung balano gid ang pag-classify sa ginatawag na local transmission. Sakto na. Kay sa anta ang una nga
declare nga local transmission amo tong taga Banwa sa Murciabla. Kasi may kaduwa pa to daw sa border sa may bahin sa Southern Negros. No? Buwas base kung mayaraman sang schedule man mahulag kita schedule press conference may Governor Lacson kay issued pa ini nga question action Bryan. Namit na rin doktor sa probinsya makatikab man sinino para makaplo pamangkot kita kiti doktor Yes, dapat doktor gid ang ka-explain sa ni. Dani budlay niya mo. Budlay niya plo palagpatan talang di salamat Aksyon Mar. Yes, Aksyon na Bryan. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action mga Lagarbaya. Una sa balitaw no sa aksyon sa Batalod Aksyon Raya. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Las 8:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa laman Aksyon Marlon na hinavia balita gikan Kapitolyo Provincial regarding nila sa mga local transmission nga ginawakal na tondri. Me myself hindi ko sure because nga ini mga technicalidad sining mga statement regarding sini dapat doktor ang maghahambal sini or members ang interagency task force Kinuway paginsang patod la kung may mga local transmission na kita diri sa probinsya kag syudad man sang Bacolod hindi man kita authorized sini probinsya galing doktor natong subong medyo busy Action Firing Line. Si Dr. Ernel Tumimbang sa probinsya medyo busy siya patry naton bisab buwas sabi kuno nagiblang classification anong mode sining local transmission nga ginatawag kay magambal kita bing halin abi sa kay LSI nagtakod sa bana niya nga ari lang ni sa Negros. Tunon di taman makabig nga local transmission kiti may ginhalinan siya mo. No? May ginhalinan siya nga LSI pakadto sa iya sini nga bana abi asawa bi ang LSI. Pero kung si bana guro nakatakod sa iya nga bata, sila lang ang duwang nag-upod hindi guro makabig tanan na may mayari kita diri sang kwan, mayari kita diri sang pamatuod na mo na bing ton pamangkot Action Firing Line. Kaya kung di sabat, hindi man ta doktor. Bisan doktor patay, hindi man ta member sa ITF. Why man ta sa ideya. Damo na bla. So check na to niya para mahil-ob ang una sa publiko. Action Firing Line. Kaya portion maka-action dulong sa ton sang Life Extension Vitamin D3 na pampabakod sa ton nga immune system. According sa ton WHO, bakod immune system mo, medyo layo ka sa pamalatian. May kape man sila subong ang maning Life Extension Coffee Mix. Pinakaunang kape, meron sang vitamin D3 mga kaksyon. Iring kape nga makapabusog na may benepisyo ka pa para sa ikayong lawas. Iring dua, Life Extension Coffee Mix ag Life Extension Vitamin D3 mga produkto sang Life Extension Philippines nga imported halin sa iban nga pungsod idala diri sa aton para makatilaw man kita. Diri sa Bacolod, ara na himutang ang ilang siling nga klinika sa GA Stable Building Lacson Street, onhan diri Burgos Lacson Streets para sa inyo sini Kapusan. Kamagkanto kami ko may galilinyada sa gwa sang Corazon Locsin na muna nalapit na nada. And libreng consultation sa mga medical doctors. Kada pagbalik ko blang munuhon, tablang Corazon Black kay kundi may galilinya da Aksyon Oliver. Kada adlaw, tagalas 2 blang, las 10 ang gabi da. May naganegosyo da subong nakaganar, nagapaarkila, bangko. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang maka-aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang maka-aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang maka-aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon,
Aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo Ilocuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Bryan Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo Ilocuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Bryan Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon
sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:38. Xanthon Plus Herbal Capsule, Aksyon, puno inisang anti-inflammatory compounds kay antioxidant properties. Ginapakupos niya ang mga nagahulubag dira nga parte sang inyo lawas kangay iya sang arthritis nyo dira, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kag iban pa. Ang isinic combination na mo ang Xanthon o kon Mighty C. Ining may aras ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an ini sa mga eksperto nga may aras ang natural nga antihistamine properties mga kaksyon. Mighty C makabulig man para pagkontrol sang tanan nga mga allergies pagiya sa pagpanubo sang level sang histamine dira. Ang Mighty C kag Xanthon Plus Herbal Capsule maayo gid ini nga combination. Aksyon Bryan Morden, Aksyon Firing Line. Maayong kabilang sa kay Pepper Persley na naga-monitor abalya amabudlay sa motor ina bala ang gasolinahan niya ara atubang ang pang tricycle kon manaog ang paano ka makapanaog. Kay ang tiil mo bunggo sa likod kag kon di na tuman. Kag kon motor ka nga waay angkas may sugata perti kadasig sugata mo ang hangin kundi ma-outbalance ka daw. Naghikog ka lang ang gwa mo. Aksyon Firing Line. Perti na. Okay, sigara na sa aton sining linya action and na ang aton sining bisita. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, Attorney Jonathan Idalma. Attorney, good evening. Hi, good evening. Good evening, yes. Aksyon, Bryan. Yes, sir. Ay si Attorney Jonathan ng City Administrator sang Talisay City. Sir, salamat sa mga time diri sa Aksyon Radio Bacolod. Check lang rin namon daw ka unusual bala. Halin sa Talisay, subong adlaw, sir, di may 4 gidya nga nag-positive dira sa COVID-19 na, sir, ano, Attorney? Yes, may 4 yung nag-positive. Yeah. Anong background sila, Attorney? Sining 4? Well, ang 4 na ini, actually, ang amon nga patient number 3, who is a nurse, no, sa hospital diri sa syudad, na-infected siya ng virus, no? Because I think sa iyang patient, nga halin sa outside, no, na nag-abot diri sa aton lugar. No? So galing daw may organization group ni sila bala for activities like biking, and upod niya yung 4 na naka-bike upod sa ini nga nurse na patient na namon, no? Patient number 3 sa Talisay. So na-affected ang 4, no? Because in of the night sila nag-biking, and we don't know, no, but subong nakuha naman ng 4, no? Actually 15 ni sila, no? 15 ni sila ka bikers na nag-upod ni sa nag-positive na nurse. And fortunately ang pulo negative, no? So kapasalamat ito sa Ginoo nga wala sila yan na apekturan, no? Pero ang 4 na apekturan, ang isa wala pa nakagwa iya result, no? So we're awaiting, hopefully nga mag-negative man yung isa, but ang 4 subong amo ni nag-positive, which they are now being quarantined sa facilities ng province, no? Ano ni sila, Attorney, ang situation nila? Asymptomatic ini sila? Yes, asymptomatic sila. Ang pag-positive ni isang patient number 3, no, pagkabalo namon nga may contact sila sa patient number 3, automatically kuha sila namon, no, kagibutang sa facilities sang Talisay, no, para sa COVID na facilities, no. And then swab man sila on the same day, and that is why ang result amo ni nagwa. So at least ang 4 ni na-contain ni namon, no, sa facilities. And actually ang ila man panimalay gin-lockdown man namon, no. Ila lang panimalay, not the entire sang ilang lugar, because hindi man lapitay ang mga panimalay nila. So
they're being closely monitored ng ila Panimalay. And since ang apat nila nga nag-positive, ang ila nga Panimalay, eventually, ipa-swab man natin sila para mabalaan natin kung na-infected man sila sang virus. So meaning prior nga nagawang result today from DOH, Region 6, yan na quarantine ni sila attorney dar ining apat. Yes, na-quarantine sila. No? Right after sa pag-positive sa patient number 3, ang actually not the apat, no? The 15 of them na may close contact sa patient number 3, gin-quarantine din namon sila. And ang ila Panimalay was automatically gin-lockdown nga hindi makagwa, no? Kung sino mga members of their household para ma-contain natin ang virus na hindi mag-spread out. I see. So ato i-clear lang natin, attorney, si nurse lang giniya ang may close contact dito sa nag-positive nga patient, but ining 15 sa nurse na ni sila yung nakaupod para ma-clear ginata. Yes. Correct. Amo na. Para ma-sure naton kay gina-check naton subong diri sa Negros Occidental ang mga alleged nga mga local transmission, so maybe guro ma-consider ini sa amo sining situation subong kay tiwag man sila ka-contact the attorney sa patient kay nag-positive sa hospital mo. Yeah, it could be, no? Actually, but then if we look at it, may mga different na subong wala na subong ina-address ni sila nga there is a local transmission, no? So, may bakuna naman, no? To my understanding, wala na tawag sila nga local transmitted, no? But they are infected or sang virus, do amo na lang na ang ginapagwa, no? But previously, it can be considered nga do may local na because third na sila halin na sila sa sa isa nurse nga amo gyud may direct contact. Kumbaga third person na sila. Third party na sila. Third party na sila. So sa 15 sila, attorney, because ang result subong apat malang yan nag-positive, ang iban to nga gin-lockdown before gin-open naman sila. Okay na sila? Yes. I think if not today or tomorrow pwede na sila mapuli kay negative man ang result nila sang pulo, no? So then by tomorrow basi ma-release na sila makapuli sa ila Panimalay. That is why ang siyudad sang Talisay, no, sa leadership ni Mayor Nilizares, we've always been reminding our constituents, no, to always be careful, no? Yes. Right now we are back to MGCQ and we have 3 na makagwa. But then despite of this freedom that we are experiencing now na makagwa na after experiencing ECQ and GCQ, no? We should always be vigilant. We always be aware of our proper hygiene, no? Yes. Always kita panginaw sa kamuta, wear mask, and at the same time avoid gathering, no? That is why just today si Mayor Nilizares issue an executive order, no, discouraging sang mga this kind of activities, no, biking, basketball, no, although it's being encouraged, no, for health reason man natani, but then because of this pandemic, we have to be careful, no. We have to think na it's not only of ourselves, but sa ibang mga tao, no, na kung kita na affected kita or infected kita sa virus, kasi makalakon kita kung malatnan tama ng ating mga pamilya sa pinalangga, no? So that is why we are always reminding our constituents, no? But ginapadangat man na napalabot man namon sila nga don't worry, hindi sila magpanic, no? Because everything is under control. But then, you know, we need their cooperation, no? For us to contain and stop the spread of virus, we are asking for their cooperation, not only for the city of Talisay, but I think the entire province, no? Kaya do amo man na ang ni Governor Lacson, na tanang kita mag-operar, no? And by doing so, ma-eliminate nato na ni ang virus, no? Yes. Attorney, I don't know kung pwede mahambal kung diin gid sila tiyog, nakalagaw, last nag-upod sila?
Actually, we are doing our contact tracing, no? Si Mayor Neil nagpatawag meeting kankina upod sa amon na CHO, sa City Health Officer, ang amon in charge si DRMO, and amon kasubong ang in charge sa COVID namon, and ang amon na Chief of Police, no? And we are trying to contact also sa mga LGUs na kung diin sila naglibot, no? So we are doing the contact tracing. I do not know if I can divulge right now kung diin sila naglibot, no? Because we don't want to cause panic also to other places, no? Yes. But we have already contacted the LGUs or the community concerned sa ilan na nalibutan, no? Because biking maglibot, kaya it's not only in one area lang imo na ginabike, but galibot ni sila eh. So amo lang a little bit daw matrabahoso because we have to do the contact tracing, no? And we have to also contain these people na contact nila or na sugata nila. Yes. This one situation or hitabo dire sa Talisay, mangin serbi attorney ni nga ihimplo sa iban pagidra nga naga social gathering. Stop daton anay attorney. Yes, that's right. Kung mahimo lang na ikawanta lang ni, no, ang social gathering, no. We don't want also to be antisocial, no. Filipinos, kita na mga Filipino, wanted to be with friends, with family, but then may nagkakaakibat subong nga kita nga ginadala nga pandemya, which is na wala kita kasigurado, no, kung sino sa aton ang nalatnan sa ining na virus. That is why we highly encourage or discourage the community na hindi lang tanay mag-do some social gathering, no? Para at least ma-avoid na ni ang spreading ng virus. Most likely kung meron sa mga physical contacts abi na mo ning problema gid. Yes, correct. Physical contact, you know, like like for example, doorknob lang sa isa ka pertahan, no? Correct. Ang isa ka tawo infected siya. May nagbulos, may naguyat sa doorknob. Unaware siya nga infected gali ning tawo na naguyat sa doorknob. Na tandog niya sa bakya, sa ilong niya kung sa mata niya, ang kamot niya. So we don't know, no? Good thing tani kung okay lang imo immune system nga maka-fight back sa virus, no? So that is why as much as possible, you know, we have to avoid social gathering, no? And avoid going out kung wala din man importante nga inugwa kita, no? I know ibang ginakapoy na or ano na sa panimalay nila. Boring na lang, but you know, ginaboard ka na, but you have to think also of the greater, no? Of the greater good that it will bring to everybody, no? Lastly, attorney, don't talk on may-ari kasi ni figure kung pila na kasubong ang positive dira sa Talisay. Well, subong sa Talisay, we have, ang apat ni sila, ika-8 na ni sila, no? Ika-8. 8. Ang nurse ni is the third patient of Talisay. I see. We have one 4-year-old ni siya nga naghalin sa Guimaras, no? So, dunga-dunga ni sila sang bikers. So, ang number 4 namon na patient is ang bata na 4-year-old. But then, na-contained man namon sila, no? Sa ginikana nila. And we will be locking down sa ilang gamay ng community kung di sila gatiner. Because ang ilang panimalaya do malapit-lapit, no? So, we are preparing for that. And of course the city will be providing some food packs, no, na to help them sa community na naging lockdown namon, while we are awaiting for the results ng nanay kung sa tatay sa bata. Kag tanan ni sila do ipa-rapid test ni Neil, no, just to make sure nga ang wala sila kung sino ang mabalaan natin kung sino ang na infected or not, no. So that's our patient number 4. And then our patient 5 to 8, amo ni silang 4 ka bikers. I see. Sige. Ma-check kami next time na attorney kung anong status sininila dira sa Talisay para lang i-update nato ng public. Attorney, thank you so much for your time tonight. Mabuhay ka, attorney. Okay, sige. Salamat man, Aksyon, Bryan. Salamat. Maying gabi siya, Nani. Maying gabi, sir.
Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Ang City Administrator sang Talisay City Aksyon Attorney Jonathan Idalma. No? So, ato, Action Oliver, atensyon sa mga naga-social gathering. Sa mga nagakit-anay, mga friends, nga nagalaw-lagaw sa mga lugar, hindi man mga essentials, ato mga bikers, ato miningga sakay sa mga mountain bikes or mga BMX, ano nga situation dira. Ginakalbaan ko Action Oliver sa mga motoriders naton. Ang mga bikers naton kung Sunday, Saturday, grabe diris makulod mo. Saka sa Langilan, saka sa Murcia, Don Salvador. Amo niyo Talisay sila, grabing mga bikers na diri di basta-basta. So, mga motoriders naton sa mga restaurants kay ginakan-an nila ti dapat ang hygiene dira ang katinloon amo dapat ang pinsaron ginaton, ha? Way kita nagapahog dire sa inyo at diri advance information kung paano nato malikawan ining si COVID-19. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Ato nga bahin maka-aksyon sa aton sa nga pagpanganagad dulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule. No, para masigurado mabako ang aton sinig kaugalingon, dapat may balanse git ini. Labi ko nagasulubra ng kaugalingon mo sa sugar, ang imo sining nga kolesterol, ang imo sining nga uric acid, asin, ang imo sining nga tambok, ang creatinine mo dira kag constipation ka pa, mag Evergreen Herbal Capsule na mga ka-aksyon. Kaya ini may aras ang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, o kung iron, may araman sang calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ini may 7 kasangkap kaangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C, ining Evergreen Herbal Capsule. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
na mensahe mula sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:59. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Carbocystin Solmux, ang tamang solusyon sa ubong may plema. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Gina-endorso ba naton sa inyo mga kaaksyon ang paggamit naton sa matagadlaw sang tanan. Kung nining pag-usar naton sang DTX 500, may tatlo ini ka mga anti-diabetic properties guarantee nga nagapanubo sang glucose kag visin, nga kontrolar sang imo sining blood sugar kag may polypeptide nga may kaangay sa epekto sang insulin ining DTX 500 mga kaaksyon. Para sa kompleto nga management sa inyo sining liver detox kag kung ano pa dira mga kaaksyon, mag DTX sa adlaw-adlaw nga tanan kay mayari ini sang detoxifying compounds nga nagatinlo sang dugo kag atay sang tao. Ini may araman sang mga ingrediente, phytochemicals, antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer man. Para sa healthy nga liver, make sure nga stay active, healthy and fit. Magamit na sang DTX 500. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Maying gabi na lang, o kung maying gabi lang, sa mga kauturan naton mga kaaksyon nga nag-monitor si Nanay Mary Hope Solomon Gangoso. Nag-monitor kag iban pa. Na? Sige, ang iban nga may ko nabasa nga mga mensahe ninyo, pasensya, gid kinugutok kitas balita. Importante na inform kita tiran-tiran tonight kung mga panibagos palibot na. Nag-monitor man si Lani Saloma, may gabi Action Bride, di ba kinanglan nga mag-face mask and social distancing. Pag nasagwa ka, inform ko lang ang staff, balasang sa DNA, LBC ko no, City Mall, Golden Field. Wala ka face mask while ga cater ko no sang client nila. Actually, kita taran nga mga tao, may si Fidel Togle Ortiga nag-monitor man sa aton sa nga pagpangalagan. Kita tanan nga tao, civilian ka man, authority ka man ako hindi, pwede ka ka-remind sa mga tao nga makitaan mo nga wala sang face mask kag social distancing, Action Oliver. But they make it in a nice way lang. Nga hindi ka man bla maakigan man. Action Firing Line. Pare ka na, karon sakay ka sa motorsiklo, kung tricycle, dra, jeep, tupad mo, wala face mask, pwede mo naman muna, sir, ma'am. Basta may face mask ka da. Namuna na. Kabalo kay kita tanan, mangin vigilante kita. Magbinuligay kita. No? Kita na lang niya himo-himo sa mga bagay dira para nga hindi kita malatnan sa COVID-19. Kaya kung magtulok-tulok ka lang na sa iya, masilaino niya panglantaw, si mo may pangamunuhon mo siya sa pinakanami nga pagmuno nga hindi man siya ma-offend lang. Action Firing Line. Huwag itawra sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon. Ini ang inyo kaaksyon Bryan Morden. Buwas maghilibati kita sa magyapon nga oras. Salamat gid. Maying gabi Bacolod kag Negros. Maying gabi kalibutan. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!